Ano bala ang dapat naton himuon aron hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-entertain ron ang mga nagapadalas ng mensahe gikan sa hindi mo kakilala nga mga individual, text man, o chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa kinahiti mo nga masaligan ng mga online shopping applications. Likawan nga mapadalas ng kwarta inaagi sa mga online remittance kag online banking, ilabi na gid sa mga daladko nga kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media sa imo manggad agud mapalayo sa mga potential target sa mga online scammer. Mungin alerto sa tanan nga tiyo, hindi id magsalig gidayon. Apat, kung ikaw ang nabiktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya ang magbisita sa pinakamalapit na police station para sa nagataigong aksyon. Good, na hindi na madugangan pa ng ila maning biktima. Tandaan, wala sang manukinto kung wala sang tatakainto. Ini nga kahanundom ang ginatudong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, Ano bala ang dapat naton himuon agud nga hindi pakawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulom nga lugar. Ikaduha, saraduhon gid ang mga bintana kag kwartahan sang salakyan antes inibayaan. Likawan man nga magpilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sa inyo salakyan. Maghalong sa mga tawo nga nagapalapit sa inyo salakyan. Iba kayo sa gilayon ang mga depekto sa inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana at puwertahan. Mas makapaayo kung may ara dashcam o kung alarm system ang inyo salakyan. Ibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar, agud makapangayo kang gilayon nga pulig kag responde kung kinahanglan. Mangin-alerto sa tanan nga tion, hindi magtampan. Ini nga panungdong ginatulog sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sa multi-factor authentication sa aton account kag device, iniisa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sa word kag indi madali nga mahack. Ikaduha, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account.
Ikatatlo, dapat gid naton i-obserbar ang think before you click o kung paminsaron gid anay antes magpindot o kung mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kung nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ikaapat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyong mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag hindi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita Our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning! Welcome na sa aton nga programa kada Martes. Ang siyempre nung nakadulong sang balita impormasyon sa buong man inisyatibo, proyekto kag serbisyo sang inyo sining mga Ilocaps. Ang lasang liwan ko di ang Ilonggo Cops on Air! Yari kita sa adlaw sining Martes, pitsa 24 na sa bulan sang Marso tuig 2026 kabalikat Yes. Princess. Live na live kita diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Doc Ramiloy. And of course, nakaukap kita with Radio Ogyon Santa Barbara. Kaya siyempre mapatian man kita no, sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo dira. Kaya siyempre no, sa YouTube channel no, sa Radio Ogyon Santa Barbara. So once again, no, thank you so much man sa Radio Ogyon Santa Barbara. Sa kalwa ni Honorable Mayor Dennis Superficial. And of course no, sa atong drang station manager no, kay Kaugyon Buboy Sokal dito.
And of course, no, sa aton nga technical side dira, no, partner naton dira, si Yes. Sir Kaugyo na Genesis Dimihilio. Good morning na sa inyo tanan-tanan dira. Kuha na dira sang tasa, no, kagusudlan sang kape nyo dira. Ang Kape maglantaw naman diri sa kita. aton sining Yes. program, no, kay May. Special kita nga bisita sa Subong Aga Kabalikat Princess. And of course, kabalikat Erwin, no? Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Nagsangalan man sa aton Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo. Ngayon kaupo ninyo sa Subong Aga inyo sining mga kabalikat sa technical side kabalikat Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Ako naman kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Kagako naman, kabalikat Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabilio. Kamusta ba lang inyo sining Martes ang aga? Katapusan ore ikadua, no, sa katapusan no nga Martes no, sa bulan sang Abril kababaihan naman. for the month of March, which is nga aton nga music na dula na naman. Oo. Anyway, no, special nga aton sining segment sa Subong Adlaw Kabalikat Princess. Kay mara kita sining bisita no nagikan sining sa Banwa sang Maasin in relation naman sa aton sining Women's Month celebration. Kay sa Subong nga Marso, no, aside sa nakaselebrar kita or kita no sa Fire Prevention Month, padayon ang aton sining Women's Month celebration naton alin sa March 1 hasta na next week, no, next Yes. Tuesday, March 31 na Kabalikat Princess. Kaga siyempre, no, by the way, no, Kabalikat Princess, nantis kita mag-proceed sa aton sining guest. Acknowledge na naton sining mga live viewers and commenters naton. Kag sa mga luyag dira mag-shoutouts and greetings and mag-participate no, sa aton sining Available program. na natin nga comment section. Yes, kadto lang sa aton sining Comsec. Kag hindi lang maguya-uya dira nung mag-iin sa inyo sining mga greetings dira kag pag-participate no sa aton sining program. Kag pero antes pagin sina Kabalikat Princess. Speaking of greetings, kabalikat Erwin, no? Ang aton Oo, sining yung mga naga- celebrar sa Oo. mga birthday sa Subong bulan, Marso naman. Yes, sa aton sining mga birthday naton nga way nag-play ang aton sining music. Happy Ka birthday. birthday song naton Kabalikat Happy birthday Princess. sa tanan nga nag-celebrar sa Oo. ilang birthday Subong bulan. So exit na naton kag i-play liwat. Oo. Kaya- Wala na siya gapati. Subong sa imo, kabalikat Oo. Winhaw. Matigas na siya. Kay siyempre Kabalikat Princess no muna sa kadugayon no kaysa nag-ano man naga-video man. Dara na aton sining na music nga naga-double sa kay naga-play man ang isa no. Okay, ara na. Natumpak yun na. Na perfect na gid man siya. Kaya ano na, Okay. constant practice or yun kasama na. Isa sa mag-celebrar sa mga birthday nila sa Subong bulan, no? Hagan-hagan lang, no? Sa pagkaon sang baboy. Oo. Oo, basi ma-high blood ka mo kag. Hindi man na, last birthday mo na. Mo malain dira. So, dapat oo. mangina Health conscious. health conscious na kita, no? Kaysa subong na ang kachimpo. Kasi siyempre nakapasulot na naman Kabalikat Princess no ang summer vacation. Kag bantayan nyo dira ng aton sining mga tips and reminders soon, no? Sa mga regarding next sa episodes Sumbak. naton sa Sumbak 2026. Kasi siyempre no muna kinanglan nato no kung wala man lang kita or hindi kita mapisan mag-exercise, limit na naton sining mga intake, no? Kag balaan naman siguro naton Yes. kung anong mga bawal kag hindi Kabalikat Princess. Ang mga ilimnon gid nga, no? Mga makalubog bisyo-bisyo, ilimnon. oo. Kagaway na siyang pinaka-healthy sining ilimnon Kabalikat Princess is ang tubi lang gid, no? Muna pinaka-healthy, no? Kaya muna ka For cleansing. Oo, tanan, no? Muna pinaka-healthy nga ilimnon nga muna blang itagaan lang kita tubi. 80% sa Oo. aton nga body kabalikat win, no? Is 90 or 80? 75 lang. Sino nagbubuo ng Oo. 20%? Pero pwede na to na actually, no? Sa, Okay. siyempre may point ka man, no? Nga, siyempre mga 80% gid man. Kasi siyempre 75 sa una. Pwede na to Passing increase score. may siyempre summer na. Mhm. Oo, so kinanglan nato no nga madamong intake sa tubig. Dugangan gid. Agod nga kay siyempre nagatagi-iti ang init, no? Although ang kalamig nga patsaga nato na sang previously, no? Sa Yes, mga weeks, oo. dami yung malamig ka sa nagon. Oo, Ophelia daw Oo. kabalikat Erwin. Kay Oo, so malamig buong ko na sa summer na gid. kaagahon. Oo, siyempre. Pero pag amat-amat na mag alas 9, no? Ang init init na. ano man. Oh, so dapat hindi makalipat no nga may dala permis ang tubig. Payong, pagid kabalikat. Payong pagid no protection sa aton sininga kaugalingon kaysa subong at timpo no bawal gid magkasakit Kabalikat Princess. Sobra ka mahal, no? Na. Parehas ang gasolina. Na no kag sa subong Oo. na nagsaka na naman ang gasolina Kabalikat Princess so mo na blano nga. So na naman. Na no so kada Masakit, hindi magdubo sakit na makon naman. na hasta pa na maglambot 150 by next week pag
So dapat ano lang, chill lang, no? Yes. Take life lang, easy lang kita, no? Hindi na kita magpatama sa mga problema. Kay budlay na way pagkalambot 150 ang litro basi kung matigok na kita. So Yes. dapat chill lang. Stroke. Ano naman ang pinakabulay. So hindi makakalipat o kadto lang sa aton sining comment section. Kay this moment kablikat princess na aton na sining pakilala ng aton sining guest. oo. Kakagina pa early pa sila nagabot kablikat Mga princess, no? maanyag, no? Oo, nga aton Kablikat nga mga Erwin. papahon naton sining mga guest. Kay siyempre in relation sa aton sining Women's Month celebration. Padayon nga aton sining mga activities, no, nga ginahiwat diri sa IPPO headquarters naton. Kaga siyempre sa Bugos nga Pilipinas sa paghatag pasidungog kag subong man appreciation, no, sa aton Yes, sining mga kababihan kababaihan. ninyo nga mga kababihan, no, kay hindi kompleto, no, ang isa Oo. sini ka panimalay or Oo. isa ka komunidad kung without sang mga ninyo nga mga kababihan na kabrikat princess. Sakto din nakabalikat Oo. Erwin, no? Kay amo ni ang month, no? Para ipabalo, no, sa tanan nga ang babayi hindi lang babayi lang, Yes. no? Mhm. Kag ang mga babayi, no, pwede na siya maging leader sa subong kabalikat win, no? Oo. Amo na ginhambal na naton nga may equality na. Yes. Ang tanan nga kaya sang lalaki, kaya naman sang babayi. Oo, kung baga tanan nga makakaya, kakayanin. Kakayanin. Oo. Kaya nga tawag ng music ko naman gaugyo, no? Oo. Disagree siya. Anyway, no, Okay. sa aton sining mga live viewers, no, sa subong aga welcome na naton kabrikat princess. Yes. Ang aton sining bisita no, which is nga damo kita gid nga ma-learn, no, sa subong, no. Mhm. So attention gid sa aton dira nga mga viewers nato, no. Kag sa nakapamati sa Radyo Gyo, no, 106.7 FM sa inyo sining nga mga radyo, no. Kay may mga topiko kita nga which is nga interesting nga topic naton. Yes. Pagka-discuss subong no kag pwede gid makuha naton makuhaan sang lesson, ideas and learnings sa kabrikat princess. Yes, kabalikat So this Erwin. moment yara na ang aton sining nga ready na aton sining nga bisita kabrikat princess. Yes, ready Oo. ready na siya Oo. kabalikat win, no? Oo. Ang aton nga pinakamaan niya bisita sa subong aga kabalikat win. Oo. Wala na sang liwan pa. Yes, Kundi oo. si Hindi na Honorable. ipapakilala. Excited ka man yan. Excited ko gali. Ah, Ipunggan na naman ko. I-describe So, na yun. describe na yun. Okay, sige. Oo, makita mo na siya kabalikat Erwin, no? Sabihin na nga, aton sining nga bisita kabrikat princess Yes, is oo. asang ang bayan member, no? Yes. Sang banwasang Maasin. Maasin, At the oo. same time, anong profession kanini ma'am kabrikat princess? Si ma'am is licensed, no? Psychometrician man. Yes, oo. And aside from that, no, kabalikat Erwin, Isa lang no? ka mo kalinya, gali kabrikat princess, no? Isa kami Oo. kalay, no? Oo, Maning budlay ka magdungan, kami bala kabalikat twin basi, bala kalalooy, kadi karon. Kaga siyempre no si ma'am noon going ang sining ano manog abogada na so na Yes, kabrikat oo. princess, no? Kay na Very, isa ka law ano, student gid. na si ma'am. And then isa pa gina-assign nga malagad bilang sa Sangguniang Bayan member, no? May mga advocacy karon no nga ibaluon nato, no? Ang Exacto, mga gina. advocacy ni ma'am kaga siyempre ang yag sini nga ginatutukan kag Oo, madamo pa kagid gid. ma-learn. Oo, kag damo pa gid sa mga question paghambal, karon dira no si kabrikat princess ay kay ma'am, no? Oo. Hindi ang wala sang liwan no. Oh, wala na siyang liwan. Kaya kinapunggan gid ko nila. Ginapo, ara na ipakilala na Oo, kabrikat wala na princess sang ang aton pag- sini nga dinapit nga bisita sa subong adlaw diri sa Ilonggo Capson Air. Oo, nga ito nga maanyag subong nga bisita kabalikat Erwin, no? Ari na gitutuod na Oo, gid ni sige. wala sang liwan, no? Si Honorable Maria Quezea Villarreal Saboy. Yes, ma'am. Good morning, good ma'am. Welcome diri sa aton nga programa ang Ilonggo Capson Air. Kaupo nimo sa subong aga kabalikat Erwin kag kabalikat princess. Kabalikat Erwin and Kabalikat Princess kag sa aton diri nga mga naga-view sa aton subong sa aton online platform kag nagapamati. Thank you very much for this opportunity no diri sa aton na IPPO. Thank you. Yes. Wow. Thank you so much sa inyo sining presensya sa subong aga. Ma'am, although nga medyo masako si ma'am sa subong kay siyempre may mga activities man kag may naka-line upan man sining mga Actividades, engagement kag activities si ma'am, no? Pero nakala-chimpo gid. Naghatag siya Oo. sa time. Agod nga mag-share no sang iya sining mga experiences kag subong man inspirasyon man kabrikat princess Yes, diri kabrikat sa aton Erwin. sining programa. So nambala naton kabrikat princess sa gina, no? Ang profession ni ma'am is licensed psychometrician na si ma'am. And then nag-serve as ikapila man nga term na ma'am sa as Sangguniang Bayan member. I'm on my second term ikaduha na ni naton nga termino. Pag Ah. umpisa naton sang 2022 kita ang pinakabata. So gani nagapasalamat gid ako. Siya Yes. pinakabata Trust kag and siya man ang confidence. pinaka-baby face. Kaga siya number 1 si ma'am, no? Sang first ni mo nga Yes. Sangguniang Bayan member, number 1 Wow.
rank number 1 Kablikata Princess, no? So second term na ni ma'am Oo. kag basi maka third term pa gid si ma'am, no? Kag dali na lang Oo, ang mga- malawig-lawig pa na. Oo. Pero malawig pa nga Oo, damo serbisyo pa siya man, oo. i-prove. Yes. Sa services, kabalikat or mo na blangamban mo balang maamugid yung mga leaders or kumbaga mo ni mga babayi nga Oo. makita mo gid nga may grabe gid ang talent kagang passion sama mo ni nga Yes. larangan kabalikat or Kag sa subong ma'am no nga Women's Month, balaan man nato no nga medyo masako gid gyud siguro kita ma'am. Ano gani ang aton sini nga committee gani ma'am sa ano naton sa council naton ma'am dira sa Banwasa nga maasin. Sa ako ni nga second term, no, ang aton nga komitiba nga ginauyatan amo ang Committee on Tourism, Labor and Employment, Social Services, kag kita man ang co-chair sa aton Legal Matters. So these are the chairmanships nga aton gid nga ginatutukan. Yes. Ilabi na gid subong nga bulan kay Women's Month, no. So ang aton nga mga programa sa LGU naka-anchor dira. Oo. So sa subong nga bulan bala ma'am, anong mga activities anong pisana naton for this month of or sa pagselebra naton sa nga Women's Month dira sa Banwasa nga maasin ma'am. Sa sini nga bulan, kita no nagalibot gid sa mga barangay, sa mga eskwelahan para man maghatag sang ihibalo no about the rights of women, ano ang mga lahi nga nagaprotektar sa aton no aside sa aton nga VAUSI kag sa iban pagid kay ang iban hungry man sila for information Correct, kay ma'am. it's for their rights no so Oo. kita amo nang aton nga obligasyon sa aton pumuluyo nga gaan sila sang impormasyon kag libre man nga legal nga serbisyo. Oo, kag antes kita magpaydalo pag sa mga Padalong yung mga activities ni terminals, ma'am Kablikata Princess no. Oo, pahapyawan Si taanay. ma'am is ano ma'am policeman ang bana ni ma'am Kablikata oo, Princess puro kag public officer man no. servant, si ma'am kag si sir. Oo, nagabagnong naman ako. So sa amo nimo makita kabalikat Okay. Erwino ang grabe ang challenge sa part ni ma'am as a public servant and as a part man as a wife no Yes. sang public servant man She is kagaside the- dira she is the wife of Police Captain Roosevelt Theodore. Theodore mo una galing Theodore. No? Theodore Roosevelt Saboy no. Ang aton sining hepe dira sa Yes. Banwasang Sara Ililo. Pero good morning dira kay sir no medyo masako man sa subong. na schooling na siya kuno kabalikat Okay, so amo na bla no nga ay insert na lang siguro naton Kablikat Princess no kay despite sa ila sini nga kasakoon. Yes, May question ka kay ma'am regarding naman Yes, sa oo, mga amo ni ning ma'am sa gina- time management ni ma'am. Oo, time management kinakabalikat Erwino ma'am no kay tungod career woman or the modern women na kita subong generation ang bilang mom and wife no and career woman ano ang pinaka challenging no nga state or challenging nga area sa imo bilang pagka mother and stage mom and a wife. Actually, looking back, no, Kabalikat Erwin, kag Kabalikat Princess, do hindi ko na gusto. Magihan ni Wato. Sang 2025, no, last year ko na ina sa law school, pagong bata kita. At the same time, nag-file man ako sang candidacy ko sa akon nga second term. So, damo-damo kita, no, dapat nga i-accomplish. Oo. On the sidelines, nga ang aton man nga mental health no amo gani nang ironic yes, kita no oo. mental health practitioner Very kita sensitive. Oo. pero may mga things man nga hindi man balaan sang tanan pero may ginaagyan man Yes, kita oo. so looking back man ko tonyo ako paano ko ato na Manage. Nalapawasan. Oo, Nalapawasan. Nalapawasan, ma'am. time management and at the same time ang support system mo man bala no Yes. aside sa imo personal pero ang akon man nga husband ang akon nga family nga dira nga mag-support sa akon kay hambal ko there's no turning back kay Yes. fourth year na ako mo last Oo. year ko na sa law Wow. school Wow. sa amo to nga chimpo so kinanglan tapuson ko gid kay gusto ko man maging present man sa amon nga baby sa akon man nga husband knowing nga both kami public servant Yes. so naginasa akon from the very beginning nga although kita no serbisyo sa Banwasang Maasin, ma-adjust man ako sa akon nga husband kay knowing nga as Oo. police officers kinanglan gid nila nga suportaran mo man sila sa ilang obra. So give and take lang man kami. May times nga kami naga-visit sa iya, may times nga siya man ang naga-pulih diri pero talagsa lang. Oo. Intindihan niyo gid na. Oo, ma'am. So, because mo, kay basta nga daan basta police nga daan kay gina-consider Oo. kita Oo, nga 24 speaking hours of, duty kita no. speaking of na kabalikat oo. Erwin no kay tungod sa police sir no
Oo. Kay ang hardships, ma'am, no? Paano mo na siya na nalampuwasan, no, ang hardships sa Oo. pagiging asawa nga malayo sa imo nga bana? Ano bala ma'am ga istoryahan Anong na ito mo? ga-motivate or I may mean, may ga-motivate time man nga mo? may time man bala nga gasunggot ka man kay sir or si sir Yeah, ga ano man sa imo because nga pareho ko mo nga public, Public servant, servant. kaga medyo masako gid ka Or mo. paano nyo manage nga Ah. maging okay ang relationship nyo? Ah. Even if nga amo ni ang setting sa inyong relationship. Well, I think in every relationship, may times gina nga mabudlay, may times man nga hindi. Especially siguro sa bago kami gin kasal, Ah. no? May changes. Assigned pa siya layo sa Special Action Force pa siya at that Okay, time. oh. So hindi lang siya man basta-basta Busy. makapuli. Then I also Ah. got pregnant. Ang maayo lang gid siguro kay kami nga duha ga give and take kami bala. Ah. Kag very understanding gid siya, especially sa bagong bata ako. Oh. Kay di your body was ready for it, Yes. but mentally at times Mm-mm. given nga damo ako gina-juggle nga activities, mga responsibilidad, ang imo man yang willpower bala nga Oo. kaya ko ni Ayhan, pero Oo. nakaya ko gid man. Oo. It's also because nga laba gid ang pasensya sa akon nga bana man, Oo. sa akon obra, sa akon man pag-eskwela. Same man ako sa iya, amo na very supportive man ako sa iya because he gives me that equal love and support also. Wow. So, kaga hindi Makita na mo gito kablikat Erwin, no gabanindog akong balay mo. ano inggit ka naman? O hindi ako inggit. Maning mga nakarelate lang. inspiring nga mga Yes, kind of relationship sa kabalikat Erwin nga Ah. dapat ginaano gid example, I mean, good example gid sa tanan kag sa pumuluyo no nga pwede gid nga mahimo nga kumbaga learnings mo ba? Yes, Oo. kumbaga time management kit kablikat princess no kag understanding no sang isa kag isa kay siyempre pareho ka mo si ma'am is sa kunang bayan member, si sir is Budlay gid. officer and then hipe ang hipe pa no kag amo na blano may at the same time may bata pa sila no. Ano naman ang mga kumbaga ma'am kumbaga mga perks naman or mga manami naman ninyo nga experience being a public servant, ano naman mga inspiration pagin nga pwede naton ma-share nga kumbaga kung Mas nagpaka kung may mga problema oo. or may mga disadvantage, ano naman mga advantages as a public servant kag Yes. both ka mo gid nga couple ma'am. First, ang advantage is maging adaptable ka no to any situation. Yes. Maka-star ka sa barracks, Ah. maka-star ka sa kung diin lang, no? Pero na may duyan ka, okay lang. So, I Ah. think that is one of the perks also, na maging adaptable ka. Yes. Hindi lamang sa comfort kung paano ka magtulog or Ah. diin ka, but also in dealing with people, especially Yes. in dealing with people from different walks of life, Ah. no? Sa iya, no? Makitaan ko ang side niya, implementing officer siya Yes. di ba la? Ah. So, maning kakatabo, ti ako ya on the legislative side ko, pwede ko ni maging gamit nga idea kung ano pa nga legislative Oh. nga mga legislative nga pwede ko ma-apply ordinansa Oh. sa amon banwa. So we talk about those things, no? Oo. Adaptable na kami, may mga shared knowledge pa kami, Ah. and also you get to visit different places, Yes. 'di ba? Kung nila Yes, assignment oo. and meet different people. Also try Ah. different food. Ma-travel namon nga baby, pero ang pinaka Kumbaga while working no, importante lang gani nag-enjoy gali. Kag Yes. miya dagi sa Yes. amo na ginahambal Oo. mo mga time management halin kaina no Oo. nga na manage gid nila ni sir Yes. ang ila time nga may Ah. ara gid sila time for them and time for the kid and Oo. time for the work. Yes, so kag samtang nga working sila is kumbaga iban gina-consider lang nga burden no, pero Kaga today, give ma'am, and take sila is gonna kabigat consider nila Erwin. nga advantage gali kabigat princess. Kag So, we have also time for each other to grow bala. Kay Yeah. example, subong schooling siya, ako diri. So may mga personal growth bala. Yes. No, 'di ba? oo. Although you're married na kamo, Yes. have a family, may individual Oo. sides pa gid na, Yes. no, to improve on oneself. And I think ang very rewarding gid sa tanan no, when you hear that the people, for example, sa iya the people of Sarah are very Thankful siguro thankful yes. and they love him kung Oo. paano nila ikabig siya dito bilang ano na gani no Oo. taga dito na Oo. and same man sa iya sa maasin same man sa akon nga pagkita nila ay ma'am thank you gid for this and for that or sir so amo na ang relasyon sa tawo ang pag-amuma sa tawo amo gina ang rewarding no bilang public servant nga may matandog ka nga kabuhi sa Yes. iban. Oo, Ginalive very by ko passionate gid sila. nga Ah. value no nga ginhambal sa akon nga favorite teacher kay Judge Elidio Bellones ginhambal Ah. gina sa akon KV change your life
So you can Yes. change the lives of others. So amo ginabilin naton permi. Amo na ngaton nga sa landigan no nga baguhon kong akon kabuhi para mabago ko Kuman ang man kabuhi ang sang iban. kabuhi sang mga taga-maasin o Yes. kundiin man ako. So amo nang just a simple lang man nga reminder that in changing one's life, you'll be able to change the lives of others. Yes, kumbaga ano gila no, kaglain ang feeling ma'am no, ang kuman ka makabulig bala kita no, especially sa kung sa ano ni ma'am kay siyempre sa constituents niya. Once ka makabulig laing gid ang feeling kapin panog pasalamat na or nag ano din appreciate sang ginbuligan naton aton sini kasi kumbaga simple way man lang ang Empowering, gina ano naton nagpatigayon lang kita, nag-refer lang kita pero dako na nangabulig sa isa Small ka tawo things nagnanglan. Yes. sa imo, pero Oo. big stuff na sa Kaka namin, iban. no, kailangan tandem Kablikata Princess Yes, kay si oo. Sir is a leader man, nagadeal siya sa mga personnel for law enforcement. Si Ma'am naman is iya sining mga constituents. Yan. Kaka namin dito nga ginambal ni Ma'am no nga gina-connect niya no bala pwede ko ma-apply sa akong mga Oo. constituents nga which is nga makabulig man sa peace and order mismo no sa isa sini ka lugar. Kay dira siyempre committee gid si Ma'am sa tourism. So connected na tanan-tanan Kablikat Princess no. Yes, So oo. kanami no kay na-appreciate na ni Maman nga may kabudlay pero always no ginaano naton ang positive gid Kablikata Oo. Princess. Yes ma'am. Because sir, at the end of the day, no, kita man kami sa LGU, kagamo man no sa aton nga peace and order no sa Yes, police, we oo. work together. We are partners, hand in Oo. hand. Nga kami on the legislative, nagapati gid ako nga ang amon is mag-create kami sa mga ordinances to deter these crimes. Kagamo implement ninyo. Oo. So, sagad gid ako magpili sa mga pamana. Tayo kay Amo kumbaga gina, no kay tandem oo, kay tandem Kablikata gid. Princess no. Kay siyempre ano ma'am may manotice ay amo Man to be gina sila Oo, Kablikat kaga siyempre Erwin. kag ma-expose man sila sa Yes. both responsibilities and duties ang isa kag isa. So makita na ni ma'am ay amo ni kay damo nga kaso nga mo ni mayo guro amo ni muon kada nga layi nga Maka-analyze sila both amo ni muon sides, nga so. ordinansa agod nga hindi na Changing of ma-preempt idea mga sila. muni nga mga krimen no. So isa kadako nga no inano nga which is nga nami gali Kablikat Princess no nga ang tandem bala no sang Yes. kag importante dra is intindihanay no. Oo. Sang isa kag isa kung may lapses man is hindi na intindi kay siyempre may mga responsibility Kablikata Princess. Yes, ang Okay. another question ma'am no kay balantang very challenging ang pagiging mama, ang pagiging imo nga public servant kag ang aside from that being a wife no. Ano ma'am ang mga possible mga coping mechanisms during those times nga daw very challenging gid ang imo nga na agyan. Well, during that time, madumduman ko. Aga pa ako nagapabaryo. Alas 6 siguro, no? Aga na, agapabaryo ako. Pagka alas 5 or alas 4, mahaba na ako na, excuse anay, malakat ako anay, kaya may klase ako. Maklase ako 5 to 8. Pagbalik ko naman, balikan ko akong baby. So these experiences really taught me nga, one day at a time lang yun, ma'am. Oo. Maskin ano mo kahambal nga, hindi ko kaya. Hala, nasarangan ko manggali. Kasi one correct. step at a time, no? Yes. Kasi hambalon kanila. Paano man na obra? Just like one time, no, recently lang, nagpa-Manila kita, nag-meet kita sa stakeholder natin dito, no, sa NYK Phil. Hambal sang ila dito nga director. Ma'am, at this point of, of your life, you've achieved so much. Hambal ko, achieve so much. Do wala pa man gid. Pero looking back sa mga Yes. na-experiensyahan ko, Oo. just to be here, nga upod ninyo, Yes, oo. grabe, gimanggali. Oo. No? Kaya mo Hindi na- mo siya mahambal nga, ay amo na ni. Once you've makita mo siya bird's eye view, dito ko gali halin, amoy na agyan. Oo. So sa aton man, no, nga mga women man dira, nga gusto Yes. mag-abogada, gusto man magserbisyo sa banwa, Oh. listen to that little voice in you. That is very important. Kag ang mga doubts, it's normal. Ang mga questions, it's also normal. Pero ang importante, you keep showing up, especially when it is difficult. That's the willpower of a woman. Grabe. Yeah, so kumbaga tanan masarangan Kablikata Princess oo. no. Makita mo man sa pagambal ni Ma'am Oo. Kabalikat Erwin, no? Very empowering ang iya ginahambal. Kag ang sa iya man siguro nga mga ginaagyan Kabalikat Erwin, amo ni ang pag-build no sang iya or naghubog sang iya nga mga values kag ang iya nga mga talent or as a
wife sa public servant. Kaga siyempre kablikat princess no. Kumbaga ang pag ni ma'am isang appreciation no. Nga binaton na budlay-budlay na ginagya naton pero na-appreciate na naton nga gambisyon kita nga ginalantaw naton dito sa punta pa. Pero why kita kabalo nga balbala nila nga malayo pa, malayo na. Pero malayo pa. Malayo na. Something nga mo na no. Malayo pa pero malayo na. Pero malayo na. Oo, Mo na yun no yung nga. tama. Abi naton nya nagdukadugay pagali kay ara ka nagali no. Oo, Kumbaga lapit-lapit ka na. Manog Oo. kinanglan lagi sang wheel no kaga subong man enjoy lang no. Ang ibig strength naton nga gid kablikat ginahimo naton Erwin na makita kablikat mo gid. princess. So kaga siyempre sa naman naton ma'am sa Sangguniang Bayan member ano naman ang mga encounter naton sini nga mga challenges nga naton kay siyempre kinanglan naton dara nga maglibot-libot sa aton sini mga constituents. Ano na mga challenges encounter naton kag how it affects sa aton sini nga peace and order naman sa aton sini nga banwa ma'am. Well, kita nagpungko tuig 2022, no? So, bago pa lang kita. So, naminsar ako, paano ayhan kita, no? Pamatian. Oo. Paano ayhan kita nga gaansing tsansa, no? Sa mga tao, sa aton nga mga initiatives man. Paano man nila maintindihan nga mo ning kinanglan sang komunidad. Oo. No? So, kita, wala gid na duha-duha, no? A matter lang man of patience, a matter also of just being there present, Yes. pamatinan, tas naghinunanon kita no sa ila. Ma'am, manog apply ako sa ubra for one no, ang aton nga pag-adopt sang First Time Job Seekers Act. Okay. Ma'am, ma-apply ako, pero kinanglan ni may amo sini. Bako dali lang, research kita. Kaya may ara kita First Time Job Seekers Act. Libre Yes. ina sa aton nga mga First Time Na-implement Job na ina sa mamasin, ma'am? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Second, mahambal sila, ma'am, diagnose ako with a mental health condition. Amo ni ngamon nga bulong, pero wala kami nagbakal. Sige, ma-research kita na naman. Ubra kita sa aton maasin community-based mental health program. So sa sina nga program, libre ang bulong sa mga clinically diagnosed naton nga patients, provided nga ma-assess sila sa aton nga rural health physician. Kung kinanglan man nila sa referral system, gina-refer man naton sila sa aton man nga mga experts pagid. And at the same time, kung kinanglan nila, may mamati sa ila, may ara kita hotline nga gina-provide sa aton nga mga maasinanon para kung kinanglan nila may Siyang kaistorya, kaistorya. pwede sila katawag. And ang another thing naman is ang aton nga Safe Spaces Act, no? Nga ginubra naman na naton siya into an ordinance where women are not only protected in private spaces, also in public spaces. Kaya kapati gid ako kabalikat Erwin, kabalikat princess, nga when women are protected and when women are given the chance to shine, we will have better communities. So ang mga challenges ato nga na-encounter ko ay bataon pa ako, bago pa lang ako. I take it with a grain of salt. No, even when I ran for my second term, it's also the same positive criticism, I would say. Yes. And we always take it with a grain of salt. Okay, there's always a room for improvement. Kay if we don't filter what we hear and batyagon gid naton, hindi kita magdugay in public service. Correct. Kag isa siguro nakabulig pagit kay mami siyempre profesyon ni ma'am no as a psychology Yes, oo. and then a psychiatrist and Psychometrician. psychometrician is isa bala niya ma'am makadako or nakabulig sang dako ma'am sa imo sining career Being subong public ma'am kagabi nga public servant servant. ma'am. Oh, yes sir, oo. Gin-emphasize ko gid nga man sa ko galingon ko nga aside from being adaptable, no. Kinanglan man nga ano ka man, no. Tungod kay amo nang akon nga profession, of course, people will come to you, ay pwede kita di ka share kay safe na diri. So dapat itindugan ko man ina nga profession Correct. budlay na nga ara ka dira pero hindi ka man nila mapalapitan. Yes. So hindi lamang limited sa amo kato nga mga ordinances, sirs, no, sir and ma'am. Livelihood man naton. Kaya nakitaan ko importante gina ang livelihood, hindi lamang no sa aton nga community, no. Pero of course, the whole Philippines importante gina. Pero nag-start kita sa LGU. Ano ayhan ang pwede nga livelihood programs naton kay damo kami to asosasyon. So we partnered with DOLE, we partnered with TESTA,
kita, partnered with DTI para sa livelihood opportunities nga ginhatag sa aton dito sa Maasin, especially gid no sa aton nga mga kababainhan. Kay di may mga bamboo products kita, Yes. Oo. may mga Maasin Bamboo Association kita. That's one organization that we help. Oo. May Kapawa, mga bamboo farmers man ni sila. Mm. May ara man OFWs naton. Yes, oo. No, ginabuligan nato na sila nga may livelihood sila. And sa aton man nga mga women nga mga asosasyon naton dito kag sa mga Oo. communities man. So livelihood and also Oo. coupled with legislative initiatives man naton. Okay. So kagina mo lang mga projects nato lin sa first term naton, mamasa sa second term naton na subong or as of this time is consistent naton or gina-sustain naton ina ang mga project, ma'am. Yes. Happy gid kita nga sa liderato ni Mayor Francis Amboy. Ginagaan niya kita sing tsansa no nga maningkamot man paano man kita no makabulig man sa iya no. Yes. So amo nang challenge man sa akon nga Ah. hubal ko si Mayor Amboy wala ginakapoy para magserbisyo para sa mga maasinanon kita man Oo. kiti bilang siya man ang aton nga tatay Motivated. Yes. gina-motivate niya kita dito kay para kay Mayor wala gid imposible mo. So Oo. dapat kita man kay amo nang ginatulok sa aton dito nga pumuluyo. You've seen the change in Maasin and we continue to strive for a better Maasin. Yes. Oo. Kag another ano naton, ma'am, is ang ano ba lang mga projects and initiatives naton sa gina-launch dira kag gina-implement dira sa aton sini nga banwa is ano bala sini ang nabulig niya sa aton sini nga peace and order, ma'am, or anong nakaapekto bala ni sa peace and order situation naton dira sa banwa naton, ma'am, sa mga initiatives ni naton nga gina-launchar, ma'am. Okay. So nakitaan naton no nga sa una wala obra. Sa una wala ni mga ordinansa nga nagaprotektar sa kinamatarong naton. Oo. Damo kita mga cases sang violence or pag wala sa or wala may law, hindi man siya lawlessness. What I mean is nga damo bala cases, May mga cases, nga naga-affect sa aton peace and order. So through this employment, may dole tupad kita, may dilip kita, ay may ubra na kami, may nagbakal na kami sa bugas namon. hindi na sila Syempre wala na kawatan, wala na mga galagaw-lagaw Hold kung up, gabi, oo. mga hold up. So, in addressing these root problems, no mga problems sa aton community, we also address the peace and order issue. Kaya nagapatigid ako through livelihood, through giving them an opportunity to better their life, ma-deter naton ang crimes, kag manging masulhay ang banwa naton sa liderato sang aton nga Mayor Francis Amboy, kag sa aton man nga PNP din. Oo. Yes. Kag since nga si ma'am is also sa Committee on Tourism, no? Ang aton bala nga ano mga sa turista na or sa ano naton dira may mga tourist spot kita dira sa Banwasang Maasin, ma'am, nga which is nga kamusta bala nga assessment man naton dira nagadamo bala nga aton sini nga Mga turista. mga turista nagalagaw dira sa aton sing Banwa, ma'am. Yes, damo gid ang aton nga mga tourists nila, especially no sang kita naging Hall of Famer na no sa aton nga mga festivals nga ginatrahan, Oo. gina-represent naton hindi lamang ang Banwa pero ang province man, even on the national platform. Damo naga interest magkadto sa Maasin, matanaw sila sa ang aton nga products aside dira sa aton dito nga mga tourist attractions, Yes. just like sa aton nga Pait Spring, sa aton viewing deck sa Barangay Bolo, kag sa Subong may ara kita dito Eco Park no nga ginumpisahan na nga itukod. So aside sini gusto man nila makita aton instruments, makita ang aton kabataan nga magsaot, matilawan ang aton dito nga mga Kakayunik, delicacies. ma'am, no, ang aton sini nga sa Tultugan Festival naton nga the only festival nga mga instruments nga ginagamit naton is made of bamboo, no. Yes. So mo nang pinaka-unique sa Tultugan Kablikata Princess, no. Oo. Sa about sa ano naman, ma'am, sa okay may ba si Mindogan ko si ma'am? Oo. Aside from this also Kabalikat Irwin, may mga inland resorts man kita dito Yes. nga pwede na nila makatuan, and aside dira may mga coffee shops man. Oo. So the economy there naga-improve naman. Kag Subong dudamo na gani gaulhot nga mga bago nga mga establishments establishments no and sa business. Maasin kag Oo. businesses. Kay gadamo nga nagadamo ang mga turista dito. Kami Hindi pagid lamang- subong summer nga daan, ma'am, nakapadulong ang summer, so Gadugang increase din man pagid, nato nga oo, may hindi turista. interest lamang naman ni sila. sa aspect sa mga aton dito nga mga tourist spots no. Oo. Pero kung madumduman nyo kada tuig damo pagigakadto dito, especially December, Oo. aside sa amon nga Tultugan Festival,
ang aton dito nga mga basketball games, di ba na? Damo ang nagakadto. Kay lain wala nga untat ang banwa. liga nga Liga, dito ma'am Kabalikat all Erwin. all seasons kumbaga. May mga inter barangay, may inter town ano naton which is nga isa balay na ma'am sa nakabulig ma'am nga makano man sa mga krimen naton or sa mga petty crimes naton dira ang aton nga mga Yes. sports activities. Yes, correct gid no. Kabalikat Erwin kay nakitaan na siya ni Mayor nga damo dito enthusiast of basketball, volleyball. So ang liga namon dito whole year round. Yes. May mga taga Manila nga nagakadto, Oh. may mga taga Quinto distrito nga nagakadto kay nakitaan nila Yes. nga through sports you can give the youth a chance to showcase their talents and also no para man makakontribute sa peace and order naton. Yes. Kag sa tourism pag naton Yes, mga kabulig of mas course. economy man sa aton sini nga banwa no. Ngayon sila nga baba sila nga masin is basta magkabating na masin sa una sika sa insurgency. Which is nga subong Oo, iba na no nga gani. which is nga Yes. ginahimo gid sa nga local government units sa nga masin kag isa na dra no sa imo sini nga committee ma'am no. Yes, Kablikat Princess. Kabalikat Erwin dira makita nga grabe gid ang at ano nila no advocacy no sa mga amuni nga mga programs. Kag ma'am no aside from that nga mga iba nyo pa nga mga programa ma'am no ano pa gid ang mga feel mo nga na gabi gid ang impact no sa pumuluyo nga daw nakabulig gid sa livelihood nila. Ang isa pa gid nga nakabulig dito siguro sa livelihood naton no aside ni sa mga events nga napang-intrahan naton ning man nga ang aton nga mga stakeholders siguro no sa Yes. different nga mga agencies of the government from the Department of Labor, TESTA, DTI and even private private man naton nga mga stakeholders nga nagabulig sa enrollment to employment sa aton nga mga kabataan, especially ni with the NYK Phil ship management kag TDG crew management no. So nagabulig na sila didto man sa aton para sa aton mga kabataan nga gusto mag-eskwela, gusto man makakita sang obra. So this is a partnership with them nga happy gid ako to tell you nga nag-umpisa sa pagpungko man no, ni Mayor Francis Amboy sa iya Yes. liderato. Okay. About sa ano ma'am sa education ano naton ma'am kay siguro kay bago lang gid ang tapos ang Vibra ano kay may mga pila kita nga mga athletes nga nag panguna maraw naka-receive sa mga medals dira sa bago lang gid ang tapos nga Vibra sa may Amit. Pasig. Sa education sector ma'am ano naman nga advocacy ang ginano naton dira ma'am nga which is nga why ginagapuli ang masin ma'am sa mga competition man. In terms naman sa aton nga education, no, we give scholarships also sa aton kabataan. May LGU scholarship kita. At the same time, may scholarship man with our partners naman niya of giving them scholarships from first year college through fourth year. So sa education naton amo na siya nga side. On the other hand pagid, no, may ara man kita didto nga ginaporma subong nga Nihongo nga curriculum. Kay as I've mentioned earlier, Nihongo. nagpartner kita sa NYK Field Ship Management and TDG crew management man. Iniya employment nila mostly is to Japan. Okay. So we've established the Maasin Training and Assessment Center nga dapat accredited na siya by TESDA. So we're working on the papers now. Nga maging okay. TESDA accredited siya. Parang aton nga mga estudyante, hindi na magkadto kundi dito na sila may eskwela sa Maasin Training and Assessment Center for free for their NC2s kung ano man na sa driving, sa cookery, sa caregiving para man may opportunity sila magkadto sa Japan kag mag-ubra. So initanan programa sang local government unit of Maasin. Speaking of ma'am no kay damo-damo aton programs para sa mga kabataan regarding sa education, sino bala ma'am ang mga pwede nga mag-avail ma'am no? Ang ano lang gid bala ang pwede mag-avail ang mga indigenous lang naton nga mga ano or basi bala pwede man bala nga maka-avail man ang iban nga ton nga pumuluyo nga maskin may kaya-kaya man. Well, the opportunities given no are equal for all. Tanan kita ginagaan na sing tsansa no nga maka-apply for scholarship. If I'm not mistaken, ang ila lang gid dira nga gusto is may maintaining grade kita and at the same time nga ma-maintain na nato ang grade naton from first year to fourth year. Ang sa Nihongo naman siya ma'am and sir no, hambal ta kagina, incorporate na sa aton nga curriculum sa high school. So sa subong ginatudlo siya sa grades 11 and 12.
So para pag-graduate nila grade 11 and 12, they have the option. Kay kabalo na sila sa Nihongo language, they can take their NCs or go to college or probably in time, may Nihongo ako. I am proficient in Nihongo. I have the certification. Pwede nila mabalikan. Pwede ako ka-apply for Japan. So mo nagaling kablikata princess no nga kinahanglan man nato no sa education na sector nga support no sa aton sini nga legislative no agud nga siyempre ang pinakaano naton diri mga kabataan mo mo na ginambal naton nga kabataan is pag-asa ng bayan aton sini nga pungsod. Yes, So mo na blano nga which is nga that's why nga naging Grand Slam ang Masin no, sa Toltugan Festival kag same time sa mga vibra naton way man nagapulihin ng athletes naton kag event sa mga ano naton mga Latin honors ganin naton is because man sa support sa aton okay, sini grabe nga gid no LGU. ang pagsuporta sang LGU dito sa Maasin Kabalikat Erwin. Daw ma-transfer na lang ako sa Anyway, no? Ma'am. Anyway naman, ma'am, isa ano naman ang mga or sa every year ba lang, ma'am, sa every Women's Month naton, may mga nakaset na pakita nga kung baga activity every year na ini o pila na katuig na sunod or gina-sustain lang naton kung anong mga activities naton sa every programs nga Women's before. Month. Ma'am. Every year, ginatinguhaan na naton nga hindi lamang ni nga mga programa ma-sustain, pero madugangan pa gid, no? Yes, Because we crave for more. More improvement, more programs, and more initiatives for the benefit of the Maasinanons. So, ang mga flagship nato nga programs, kina-maintain nato na siya. Pero we also brainstorm pagid kung ano pang pwede nga madugang naton nga mga programs in celebration of the Women's Month. Ay sa mga nagliligad ma'am nga adlaw no, ang aside from every programs nga ginahiwat ninyo didto, discussion regarding sa mga anti-bastos law, ano pa gid ang mga iban nga activities nga daw medyo feeling nyo nga may impact gid sa aton mga babaylans? Well, ang impactful siguro man is also the career talks that we do with the different schools, lain professions, no, ang naga-istorya sa ila para man maka explore sila of different options kung ano ang pwede nga career ang i-pursue nila. Makamangkot sila sa ila nga mga guest speakers. Aside sini, no, we also have sa aton man nga mental health naton nga program, no, we have that mental health break program also na ginaaton man na siya gina-implement. Okay, so kumbaga nga madamo sa Grabe, programa gid ang nga advocacy Kablikata ni Princess, ma'am. no? Yes. Kag sa tanan sa kabisi naton bala ma'am ibalikan naton labata Kablikata Princess, no? Saka sa kaon bala naton ma'am kay siyempre si ma'am is a licensed psychometrician. Is na there was a time bala nga na film naton kasi kay siyempre especially ano na si ma'am kumbaga ano na daw medyo kadamo sang obligasyon. Na feel bala naton ma'am as a mental practitioner kita. Na-feel man naton bala nga ay do bangin biktima man ko sang ano sang no kilangan mo man sang ano ma'am kinahanglan mo man sa mental mental break sa amo na nga mga situations there was a time bala sa mga hardships mo naton definitely may ara gid sir as I've mentioned earlier year of 2025 nagbata ako nag fourth year review ako in law school nag-file pagid ako for candidacy for my second term. I could really say nga amo na to ang time nga very challenging siya ma'am, yes, and na-burn out gid ako. Hindi aware ang tanan sa akon palibot. I still show up every day pero drained ka physically kag na-burn out ikaw. So as for me at that time ambal ko hala dulain na niyaw no imbes nga ako ang ikaw mag-assess kita ang maghatag sang bulig parang I also need a break. I also need help, so we also talk to professionals also. Yes, correct. Na, of course, to help us get through it. Kaya we cannot do it alone eh. I also seek help from my husband to take a break for a while, knowing nga asang time nga to, habos-habos gid election time eh. Compre time ko ato. And we're also tending to our little girl. So importante man na no nga hindi kita magkahuya no. Yes. Okay, that's the common stigma that we have. Correct. Tago-tagoon ko agreeable gid kaya kahuluya. Pero it's common. Yes.
common in a sense nga damo naga-experience siya sini, pero hindi lang nila mabalaan ko anong insakto nga platform. Yes. Din kami ma-reach out. Correct. Sino ang kadtuan ko kay basi judge ko nila. Correct. So I'm out here telling you this na it's normal and it's okay to admit that there are certain things that's beyond our control and we need help. There's nothing wrong with that. Sakto gina kabalikat Erwin, no? So ang aton nga kabuhi kabalikat Erwin is makakita kita sang stress, no? Ang mga ang discuss naton sang ligad, no? May eustress kag may distress. sakto yun. Pili ka lang kung ma-distress ka or ma-stress ka. Oo. Pero kabalikat Erwin sama mo na ang abutang, no? Makita taman, no? Kung sino aton mga mapalapitan sa during those bad times and good times nimo. So that's why maskin amo ni ato na or amo na imo maagyan kabalikat Erwin, heads up kagyapon. Yes. Amo to ginhambal ni ma'am nga hindi ta pag idibdibon, no? Oo. Nga if ever nga may na-feel ka or may gina-feel ka dira sa imo Oo. nga balatsyagon, it doesn't mean hindi ka na normal. Oo. Kay every person has its own emotions kabalikat Erwin. Yes. It's how you just cope up sa amo na mga butang. Yes, okay. Ano ba na-mention mo kagina, Ma'am Ismera, kita mental ano to gani, ma'am nga na may clinic na kita dira. Ano siya, iyas ang aton nga RHU, no? Sa RHU na So to, it's no? part Regional of Health Unit. our community-based mental health Okay. ordinance nga May gipasar mga ano kita naton. dira, ma'am, may mga patient kita dira nga nag-going sila sang ila sining Or may mga willing man ka mga clients, or may ma'am. kita nga mga clients dira existing, ma'am, or Actually, amo na hambal naton nga once diagnose ikaw, no, we give you medication nga Okay. based ni sa aton nga ordinansa. So and we refer it to our physician, no, sa aton nga RHU, and kung may ara man sila yang for example kinahanglan pag nila mas in depth pag nga assessment, kina-refer naton sila. So recently lang naka-establish man kita dito, no, initiative ini Gov Toto ang aton nga teen center. Oo, Okay. ma'am. School-based naman ni siya, no, where you can share your feelings there Yes. with Oo. peer helpers. Mm-mm. Amo naman ang isa pag nalipat ako magdugang sina Oo. kagina, pero amo pag recent naton dito nga na natukod ang aton nga teen center also to address these issues, especially our mental health. Sa school-based naman siya nga setting. Kasi may ara kita community-based yung ordinance. Correct, ma'am. okay. So ko kanami gali sa Kablikata Princess, no, sa mga programs si ma'am no nga which is nga through legislation no matagaanin namin importance no about sa mental health and of course no sa Yes, focus especially sa mga kababihan nato na Kablikata Princess. Yes, ma'am. May Oo. additional pa nga question, ma'am, no? Sa imo nga idea, ma'am, no? How bigger or ang help nga pag hatag sa mga comments or ang imo nga mga feelings, no, sa isa ka tawo, example nga makahambal ka sa imo mga problems, ano na siya ka anong bulig sina, no, nga mahambal mo bala nga daw makahagan-hagan sa isa ka tawo. Actually, sa mga naagyanta, no, for the past few years, no, naka-encounter na kita damo-damo nga clients, patients. So, by the mere fact nga mamati kita, hindi lang na enough mo. What do I mean by that? Iban mamati, pero lusot sa piyak. Iban mamati, i-text to kay sino, screenshot, Yes, di ba? yes, Mana? Oo, di ba? Ang emphasize kin natin is we listened with a non-judgmental ear. That is very important. Kaya the more that we listen with this kind of approach, the more that they will share, the more that we'll be able to save more lives, and Yes. the more that we'll be able to change the lives of others. Yes. Ito namin sa aton sini nga diskusyon na Kablikata Princess no ka which is nga Wala na natin oo. manapasiplatan natin mga commenters Ah. kabligat Erwin. Oo. Oo. Anyway no sa aton sini nga mga Oo. commenters na thank you so much gid sa pag-participate no. pasensya Kagi din gid. naton malawagan na Kablikata Princess no because we're running out of time. Kaya namin kaya napukusan naton ang Nalingaw. topic ni ma'am no. By the way no sa on the other hand naman ma'am kay simpre mga activities naton kasunod-sunod no for this month no of March. Ano naman ang mga future activities and plans and programs naton nga luyag naton nga tagaan gid focus no dira sa inyo sining banwa ma'am sa banwa sa nga maasin ma'am. So, subong the answer, di ba? Manugtapos na or nagtapos na, I think, ang school year. Yes. So, oo. tamo na kita graduates. So, kami, nagadihon kami kung saan ang nami, gid nga chimpo nga maka-obra naman kita sa aton nga job fair. Nga ang job fair sa Maasin. Nga abi, no? Nga pwede man dito sa city nga sa Maasin because we want all the 50 barangays, no? Ang
maton pumuluyo, hindi na magpasyudad. Diri na lang sila sa Oo. Banwa. Oo, mas Manaog lapit. sila di ang mga kompanya, ara na dira. So that's one initiative naton nga ginatinguhaan naton. Hopefully siguro sini nga May or June, no? Para at least graduate sila subong. Imbis nga maggadto sa syudad, sa Banwa na lang Kag dako sila. Oo. bulig kabalikat Erwin sa amuni nga tion kabay Oo. pangagataas ang gasolina. Oo, kataas ang tanan-tanan. Oo. Oo, kumbaga nagmahal na lahat-lahat, no? And also, Ikaw na lang ang hindi ka mahal-mahal, no? Nagatulok naman sa liwat sa ako. Yes, Oo. and also another thing is, 'di ba, may ara kita mga medical mission. Yes, So ma'am. suggest kita aside sa medical mission dugangan naton sang psych first aid. What do I mean by that? Nga in confidentiality, ang mga tawa be they experience depression or stress or gusto lang nila may makaistorya, they can go sa aton nga facility, no? Nga may kita palapitan nga psychologist, may kita palapitan nga psychiatrist para mahambal man naton kung ano ang gusto naton nga ma-share nga feeling, Yes. kag mahambalan kita nila o amuning dapat mo nga Oo, workon. ang proper So aside way. sa Mm. physical health naton, may mental health pa gid. Yes. Then coming June, baka damo lang sir. Yes, okay lang, mama. Yes, Sini nga ma'am. June, no, this is still in partnership with the Public Attorney's Office. Oo. Nagahambal makita nga maubra kita one day nga free legal service sa tanan, no, or maglibot kita kada barangay. Kaya may mga problema man sila, no, so kinanglan nila sang serbisyo legal. Yes. Palapitan naton sila sa mga kabaranggayan na mismo. Mm. So amo ini ang mga Grabe nga, projects ano? naton Oo. nga we are looking forward nga mapa-implementar naton. Oo, kawis is Yes, nga so- tananing ginahimo man ni ma'am, no? Kay tananing connected kaplikat princess, no? Kung mayara nga iban nga kaiban hindi way kabalo sang layi kung ano balang maintindihan nila kag mga ano balang Kinamatarong nila, kinamatarong nila para oo. makuha ang ustisya. Iba naman niya is ano balang iban hindi aware nga ay hindi gali grabe ni bugat galing penalty sini. That's why nga mga aware man ang aton sini mga constituents agud nga hindi sila makahimo sa mga Oo. butang nga mambalin na Kag malikawan. o malikawan no nga antes sila maghimo sa mga butang no paminsaron Nga nila no hindi, kung anong oo. mangina consequence sang ila sini nga kay O, kisa lubrahon. iban ano lang impito lang kuno Oo. pero nimpito pero ang penalty gali ano na Oo. life imprisonment. Life imprisonment. Sa mga nabala kablikat princess Oo. no awareness no is very important no kabisis nga kanami no kay nagpasunod ang mga activity ni ma'am kun magtapos ang klase is job fair naman after sang education nga pusa naton Ang job support fair naman. system nila kag ang Oo. pag-flow sang ilang nga mga programs kablikat Yes, rin and there's makita mo din. job fair and then sports naman. No? Kasi Yes. siyempre liga na naman, summer na Mm. naman. Kita sa Merlin. Oo. Yes, may summer league pa ginap daw. Kay every December may ara pa gid ma'am no. Kumbaga may klase kag without klase may ara nga May sports ara fest gid, gina oo. or sports activity no dara sa Banwasang Masin. Kag makita mo banda kabalikat Erwin amo tong gihambal mo kangina ang peace and order nagyapon Oo. dito. Nag-affect sa kay siyempre kang iba ng mga tao nga kung busy sa sports, busy dara sa mga liga is hindi na makaindra dara sa mga Mga bisyo. kamalamahanda, Hindi na dara oo. magahimo sa Mamalain. mga malain dara o sa mga butang dara nga which is Hindi nga amo. nga hindi amo no. So mo nang diversion kumbaga kablikat princess through sports. Coping So, mechanisms kabalikat Erwin. Yes. Kung may mga talisman pwede kita dara ma'am, mga stakeholders naton nga mga nalimtan naton pwede na sa pasalamatan. At the same time mga taon sini nga local government unit no kag mga kaupon naton no sa serbisyo sa aton sini mga constituents dara sa Banwasang Masin ma'am. Sige, yes ma'am. Una sa tanan no, magapasalamat gid ako no sa Iloilo Police Provincial Office sa opportunity to share our story and to have a conversation with you. There is in your office and also I'd also like to thank our LGU no headed by Mayor Francis Amboy, our Vice Mayor Vicente Albacete and the rest of the Sangguniang Bayan members. Especially pagid no sa aton nga pumuluyo sa ila trust and confidence sa aton. And rest assured nga sa gihapon magapadayon kita nga magserbisyo sa ila ilabi na gid sa aton nga mga kababainhan. This is our oo. time no to also be with men equally no in terms of work, in terms of opportunities. Yes, we can oo. because we can do all things also in our own little way. Yes. And also sa aton man nga mga partners sa Department of Labor, sa TESDA, DTI. Thank you very much for helping us and our private stakeholders also. Thank you for allowing us to partner with you for the benefit of the Maasinanons. Thank you, Gid. Okay, thank you so much gid ma'am no kag siyempre kablikata princess no.
kay every success no sa aton sining mga initiatives and projects is May ginatouch ka may nga mga lives. may mga kaupod kita sinipagin nga mga stakeholders man naga-support sa aton kaga hindi gid madrama poli man kabalikata princess no nga maasin LGU no nga naga-support gid sa IPPO no sa mga Yes, activities man oo. naton na which is in fact ang aton mga activities nga Correct, very nga oo. ongoing Grabe gid, oo, grabe gid ang support. tapos Tapos sa aton sining maasin na LGU Oo. kabalikata Tapos princess dito mo makita kabligat Erwin, Oo. no? Ang paghambal bala or pag-acknowledge ang gina nang deny pa nila. Pero ara man gali, no? Grabe Ah. gid ang suporta. kay same man sa Oo. bidas same bidas no nga Mhm. kung wise ang suporta sa nga Very mga stakeholders man humble, naton is oo. hindi naton ni kaya no Yes, even ang oo. mga intensified projects intensified campaigns naton Mm-mm. kung why ginasuportahan sa aton sining community it would be especially useless kabligat Erwin. especially sa aton sining local government unit yung mga Yes. other Mhm. agencies and public servants naton is mangin meaningless and Mm. useless and unproductive no Yes, so that's why oo. nga kinahanglan naton buligan Need tanan gid ang support, Oo, assist para kabligat sa Erwin. kalinungan kakatawayan sa aton sining banwa kag sa At aton sining probinsya. probinsya. Yes. So thank you so much gid ma'am no sa aton sining oras nga alas 11:05 na sa aga. Oo. At this moment siguro ma'am imo sining final message ma'am sa aton sining mga Viewers, pumuluyo oo. sa mga viewers naton ilabi na gid no sa mga kababihan kay bulan ninyo subong bulan ma'am. Yes. Sa aton nga mga viewers, no? Especially sa aton nga mga kababainhan, may my story inspire you that you can do all things, no? Hindi, don't put a limit because we're destined for big things for the community. Yes. And when women feel safe Mm. and loved in the community, there will be peace and order. Thank you very much. Okay. So, thank you so much kasi imo Thank you so sining much, ma'am. timpo sa subong gamam Madrid sa pag-share sang imo sining mga advocacy and Inspiring, initiatives and yes. inspiring stories and experiences as a public servant no as a Ngurianga Bayan member at the Yes. same time as a wife of a law enforcer man And a no, nga- licensed psychometrician. licensed psychometrician bako o ano na I'm champak na future, package lawyer na pa kabalikad gid, princess oo. future Sobra-sobra lawyer, na, no? oo. One of the youngest lawyer man no, sa Yes, Masina kabalikad oo. princess kaga siyempre I guess no si mamang youngest sa kuning bayan member Oo. ma'am no kag naging first rank 1 pa sa first term niya ni ma'am no. So mo na bala no kaga nabatian man nato no kung paano ni ma'am na manage yung ang tanan-tanan time is, management. may kumbaga oo. ano na basta iya, ano lang coping go in go mechanisms. lang kablikata Yes, princess. oo. Oo. So, ay tanan nga basta Lead the tanan way. ano lang chill Oo. chill kay tanan nga bagay no mga problema pabay ay ano lang solbaron lang buligan naton solbar Oo. kay mga problema nga hindi nato na kaya nga isa lang kita Oo, kablikata princess. correct. Oo. Oo. So by the way no thank you so much sa aton sining mga live viewers nga nag-upload Yes, sa aton oo. sining Aga. program no nga episode naton sa Sumungaga. And of course no we thank you man sa aton sining partner no sa Radyo Giona Santa Barbara nga nagapamati man dira sa aton sining mga audience naton sa aton sining mga listeners no sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. Thank you so much kino sa pag-upload nyo sa subong episode naton sa ika 131st or 30th no episode na Oo. nato no with Radyo Giona Santa 130th. Barbara. Sa ika Yes. 130 na nato nga pagdunay no nga simana with Radyo Giona Santa Barbara. Thank you so much kid. Kag sa aton na sining Masin LGU and of course sa mga commenters nato na thank you so much kid sa tanan na nagalantaw Oo, kung ilabi na gid nag-comment sa no. Mr. Ni Yes. Ma'am. Oh, nagalantaw dira si Sir no si Sir Theodore, Police Teddy. Captain Theodore Roosevelt Roosevelt. Samuel. Yun, nakoreksyonan ka pa. Kala ni Sir. Thank you so much guys sa pag-monitor Yes, Sir. oo. Kaya of course no swerte si Sir kag swerte man si Ma'am no. Kag both sides. So, very supportive. Very supportive sila sa isa kag isa. Sa mo hambal ko kay nakabalikat Erwin, no Oo. do kapid na sila nga duwa. Oo. So mo na importante na sa mga kasabay sa kaintindihan na ila. Yes. Kag kung oo. may kalayan sang buot, hipos lang. Ang lalaki ang hipos Hindi lang. ka kaya oo. maghipos. Anyway, no, so siyempre bulan sa mga kababihan, Yes, no, oo. kita yung mga kalalakihan. Paiway. Paiway na lang. Paiway ka mo. Maski hindi bulan sang babae, Oo, paiway ka mo. paiway ka mo. Anyway, no, thank you so much sa tanan naton sining mga ulop tanay naman kita by next sa episode naton. Yes. Pero kilitanay naman kita anay buwas no kung maka Oo. chimpo kita kay may kita sininga na Polcom inspection. So kung makaligwa kita no maka-program gyapon kita sa kape kag balita naman Kabalikata Princess. Yes, Kabalikata Erwin. So nagika na lamang no diri sa Kabalikata Multimedia Convergence Center sa kalawan ni Doc Ramiloy.
Kaga siyempre no salamat mit ka na with Radio Ogyon na Santa Barbara kay Mhm. Honorable Doc Dennis Super Official. Thank you so much, Kag sa kay Sir Boboy Sokal dito na dra no. Thank you so much gid sa management and staff no sa Radio Ogyon na Santa Barbara. And of course no sa aton sining bisita no upod kay Ma'am Riza June Maganto no. Thank you so much gid sa time no. Aton sining focal person Focal no Kablikat person, Princess no oo. kag nagupod gid dire kay Ma'am sa aton sining Duwa guest. kagwapahon, no? Oo, mga gwapahon aton sining guest sa subong sining adlaw. So thank you so much again once again no kay Ma'am Honorable Kizaya Villarreal Saboy. Thank you so much good ma'am. Sa imo sining chimpo no. Ang Kaga time so no sharing. basi may mga kung kamusta naman nato na next Kablikat Princess ng mga Dumabalik na si ma'am mo. development sa mga initiatives no Yes, mga ano ni oo. ma'am no, mga advocacy ni ma'am Mhm. sa masunod naton Oo. sining Kabay mga pa kami episodes. naman makadto. Kag lagawan naton kung makachimpo Yes, Kablikat oo. Princess. So thank you so much guys sa tanan naton sining mga live viewers kag mga followers naton diri sa aton sing official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office nga aton nga official FB Facebook page. page. Kag subong man sa Santa Barbara Ogyon page kag subong man sa YouTube channel no sa Santa Barbara Ogyon. Thank you so much guys sa inyo sining Jimpo. Yes. Sa bagong Pilipinas o kon ang bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Ang kalinungan kag tawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Nagikanagid lamang diri sa Kablikat Multimedia Convergence Center nang ikaw po ninyo sa subong nga aga, sa subong nga segment naton sang Ilonggo Caps on Air with the Radio Ogyon na Yes. Santa Barbara. Thank you so much gid kami ang inyo sining mga kabalikat sa technical side. Kabalikat Staff Sergeant Vincent Bluza Jr. Ako naman kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Kag ako naman, kabalikat, Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabilio. Inyo, Inyo, masaligan. masaligan.